Isa na naman kamayong aga sa tanan kag aga pa kita nagbugtaw naglakat kita sa merkado kag nanindahan kita sang aton nga lulutoon sa sini nga adlaw. Nagbakal kita sang isda para sa ini nga minong nga adlaw kag may mga utan kita nga ginbakal. Syempre hindi tagid malipatan ang pagkaon sang aton babies. Nagbakal kita sang bangros nga labas, tambo kag preska. Namit ni siya karon lutoon may apat kita katalong nga ginbakal kag ginparisan ta sang balatong nga sobra man ka preska sa alin sa merkado. Green pa sa pagigugma mo. Sugdan ta na ini. Gin aton ni siya ginhimbisa ng aton nga isda. Maghinay lamang kita kay talom niyang iya nga kaliski sa kilid sinikag amat-amaton talang pangkuha sang iya nga mga hasang kay para malimpyuhan tani ang isda. Ari na siya, amo na ni siya, butangan tani asin karon dugay-dugay para prepare na sa aton nga pagprito. Kag ang aton nga balatong naka-prepare naman. Dala na diri ang aton nga mga talong nga ginpang hiwa-hiwa naton sa circle kay para ini karon ready naman sa pagprito kay aton ni sila karon pang pritohon. Start na kita sa pagbutang sang aton nga mantika. Ang aton nga mantika aton ni siya anay painiton para pagbutang naton karon sang aton nga mga recados. Ready na siya kag init na kaayo kag pwede na naton ibutang ang aton nga balatong kag aton ni siya gisag-gisahon nga half cook lamang para karon sa ibutang tani sa babaw sang aton nga bangros nga naluto na nga aton nga naprito. Ato lang inilugay-lugayon hasta sa gamay lang siya nga medyo naton nga naluto sa mantika kag ato na ni siya karon kuhaon kag ibulos naman naton ang talong sa pagprito naman. So ari nang kasunod ang talong naman ang aton nga prituhon. Ubuson ni naton tanan ang aton nga gipanggulot-gulot nga mga talong kag aton ni siya pangprituhon para ang result sini maging golden brown siya kag nami na siya nga pagluto sini kag kinanglanon nga na fry gid siya naton sa aton nga mantika kag amo na siya ang isa ka butang nga aton na siya nga kuhaon sa kalaha kung mag golden brown na ang iya nga itsura kag okay na ina siya para karon sa aton nga finish nga pagluto sang adobo nga bangros with gulay nga kanamit ni siya karon kauno naton kag ini amo ni siya ang resulta sa pagka golden brown sang aton nga talong nga ginprito kagaina. So ang next naton nga himuon pituhon naton ang aton nga isda nga bangros kag hindi ato lang siya gamay nga ipag-brown kay para butangan ni siya naton karon sang sabaw nga manamit. Samtang nagabutang ako sang isda no, ang isda ginabutang na naton sa kalaha kag kita nagapalayo man kay nagapisik-pisik ni sa kaayo pag ang ginaprito ta bangros nga isda. Maagsikan kita sa aton nga mga kamot kasakit pa naman kag inina ang resulta sang aton nga pagprito sang aton nga bangros. Sa pinirito pa lang do ginagutom na kita kag gusto na naton magkaon pero may kasunod pa ini. Ang aton naging prituhan sa aton isda amo lang man na siya gyapon nga mantika ang aton gamiton sa aton nga paggisa sang aton nga sibuyas kag ahos kag gisa-gisahon lang na sila naton kag butangan naton sang tubig kag ang tubig pabukal-bukalon na siya naton amo pagbutang naton sang aton nga isda nga bangros nga ginprito kag aton lamang siya ina nga pabukalon kag butangan ta sang nor nga magapadugang sang pagkanamit sang sabor kag gamay nga asin butangan taman na siya sang aton nga patis kag butangan ta sang aton nga pampadugang da nga sabor para magnamit ang aton nga sabaw kag sige lang natong pabukalan kag butangan ta sang gamay lang siya nga brown sugar
Kag in fairness, saging butangan ko ni siya sang isa lang kabilog nga katumbal nga gin gulot-gulot ko gagmay kay para may ara lang siya balang medyo nga kahang do pariha sa pagigugma nga gakakahang man. Kag ini sige lang siya bukal, butang na naton ang aton nga balatong kagaina nga gin prito man naton, kag ini siya nga pabukalon kag isunod naton ang aton man nga pinirito nga talong kay aton lang na siya gibutang toppings sa babaw kay para ang aton nga isda nga kaunon may gulay siya, may mga utan nun nga aton nga mapare sa aton isda para ang nutrisyon makuha ta. Kag ang inisubong nagasige na siya binukal kag lapit na lang ini siya maluto kag pila ka minuto na lang pwede na ni siya naton kuhaon kag luto na ni dugay-dugay ang aton nga ginaluto subong. Kag subong nagtilaw na ako no kag sus kanamit gid kaayo kag tasted gid nga pinaka the best. Kag kamo mag-try man kamo sini magluto sini nga minuno kag manamitan gid kamo sini sa pagkaon kag ma-enjoy nyo gid ang way nga may ara nga sabaw nga mainit kag masustansya nga pagkaon kag ang isa ka timo na naman naton nga sa aton nga pagkaon no kag ikaduwa pag nga timo kag magkaon kita tanan no kag mopanyaga kita kag try nyo ini kag madamo nga salamat sa paglantaw sa akong video. God bless.